Arestado ang isa ka lalaki nga nay subject sa pila ka operasyon pero madanlog karon dakop saging kasanga bypass operation sa barangay San Pedro Molo, Iloilo City kagabi Hulyo 9. Ang subject amo si Carl Vincent Makiling, 33 anyos, sa barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo. Sunod sa payag ni Police Lieutenant Jeronimo Gano, ang Deputy Chief of Police sa Molo PNP, karabaklan si Makiling sang isa ka plastic sang suspected sabu gamit ang 8,000 pesos ka bypass money. Na-recover dugang sa posisyon na Makiling ang 7 pagid ka plastic sang illegal nga droga nga nagabalor sang 61,000 pesos kaya nagabugat sang 9 grams. Base pa kay Lieutenant Gano nga sa duwa ka semana ang ilang monitoring kay Makiling kag nahibaluan sa Biloga distrito ini sa Molo nagabagsak sang droga kag ang mga abyan ng sini ang iya parokyano. Ini nga pag-bypass naton sa bunga kagabiyon in-monitor ini siya sang mga 2 weeks pa. Ang so far, ang na-recover natin nga market nga number of grams is about 9 grams kag may market value nga about 61,000 pesos. Samtang mayroon naman sa impormasyon ng pulis kundi nagakuha sa supply si Makiling pero ila pa ini imbestigaran. Dugang pa sa pulis mga ka-K5 nga kutob sila ga-engage sa illegal nga droga nga samtang temprano pa untata na ang ining helikopter na god hindi magkaraguba ang inyo nga buwas damnag. Balita nagikan sa distrito sang Molo. Ako si K5 Aaron Repollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.